Mga pinasahi nga artwork nga human sa mga local artist ginpasundayag sa Art in the Park exhibit sa Oton, Iloilo. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang. Naplastar sa sulod sang Oton Public Plaza ang mga matahom nga mga obra maestra sa mga local visual artists sang Oton, Iloilo. Inyang bida sa ginpatigayon nga Art in the Park nga isa ka art exhibit for a cause. Isa sa nagpasakop ang 3 ka dekada ng nga artist nga si Boy Masculino. Ang mga gingamit sini nga materyales ang halin sa napulot nga basura kag relic sa nasunog nga Oton Public Market. Ang akon klase sang art kang naghatag ko pirmi kabuhi sa mga basura. So gusto ko man nga balikan ko nga maski paano may memories sang old market nga nasunog kay ti ang amon tindahan sa una kadamo man sang nabuligan sa pangabuhi, kadako man sang nabulig sa banwa. So gusto ko ibalik sa ila. So amo ning mga pisa nga ginubra ko nga maka-inspire sa ila. Tinutuyo sang grupo sa mga artist nga mabuligan man ang mga pamatanon nga madiskubre ang ila talento sa art. Gani ang matipon nga kwarta ang paggagamiton sa mga training sa mga kabataan. Pinaagi man sini mahaylo ang mga kabataan nga mapalayo sa bisyo. Subong wala na sila physical exercise, wala na sila physical activities. So rather than destroy the mental capabilities ng kabataan sa cellphone, sa gadgets, why not explore nila ang the other side of art, no? Explore nila para nga who knows basi pila kadlaw layo pa man lang buta nila, no? Ang art exhibit ang kabahin lamang sa pagsaulog sang Katagman Festival sang Banwa. Magadugay ang aktibidad tubdub Mayo 3. Upod Kirumel Porkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.